Mga kapuso, alagyan sa mga manok pangisda sa barangay Kamangay, Leganes, naubos na tampok sang duta. Mga baruto ginatungtong na lang sa balsa sa mga manok pangisda. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Naubos na tampok sang duta ang alagyan sa mga manok pangisda sa barangay Kamangay, Leganes, Iloilo sang nagpadulong ang news team kay ina sang aga. Agod niya ini maapektuhan ang ilang palangabuyan kag makapalawod gihapon, ginatungtong na lang sa balsa ang 10 kabaruto sa mga manok pangisda. Ati man, makagwa-gwa naman kami. Nakalakat-lakat naman kami sa lawod. Mintes may pangitanaan lang kami nga, no? Kay Pigado. Sunod sa Leganes LGU matapos ang ilang pagpangusisa kag negosasyon, natukiban nga hindi pwede makasampay ang mga baruto sa mga manok pangisda sa ginaproponer nga sequestered property sa gobyerno sa gilid sang gintampukan sang duta bangod ini isa ka landlocked area. May pang tamburong nga naka linya sa iyang duta. Doon sa lingon nga hindi makasunod yapon ang aton iyang mga fishing boat. Kita naton nga imposible man sa subong, no? Yung magbutang dito sa ilang mga fishing boat tungod nga ang area is populated with mangroves. Bangod sini naghingyo ang mga manok pangisda sa LGU nga sa balsa na lang temporaryo nga ibutang ang ilang mga baruto. Madumduman nga sunod sa Menro Leganes, isa ka private property ang lugar gani may ginamataro ang tagiya sa pagdevelop sa ila propiedad, may ginpasa man nga titulo kag sketch plan ang tagiya sang lugar. Upot Keruel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.